Nanumdom ang Iloilo City Health Office kung CHO sa publiko sa pila ka mga precautionary measures o kontikang agud malikawan ng mga heat-related illnesses. Sa ginpagwang advisories ng Iloilo City Health Office, dapat mag-inom sang madamo nga tubig, limitahan ang mga outdoor activities, pagsuksok sa mga mag-an nga panapton kag pagtipid sang tubig. Dapat man hibaloon ang mga sintomas ng heat-related illnesses kaangay na lamang sanglingin sa ulo, headache, rapid heartbeat kag confusion. Nagapanugyan man ang City Health Office sa publiko nga kung magwa magdala sang payong, kalo kag magamit sang sunscreen. Nagdangat naman sa 42 degrees Celsius ang pinakamataas ng heat index nga na-record sa Iloilo City. For nagikan siyudad sa Iloilo, inis ka K5, Jenny Kauyo ng sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko. Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.